This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpatigayon sang declogging kag vacuum ang Iloilo City Engineer's Office sa mga drainage sa temporary stall sang Iloilo Terminal Market. Ini ang kasunod sang hindi maagwantahan nga baho gikan sa mga drainage sa meat section nga ginareklamo sa mga vendors, mga residente sa palibot kag iban pa nga mga establishmento. Manumduman nga una na nga ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga nagsapol ang City Engineer's Office kag ang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO agud nga solusyonan ang nagabaho nga drainage sa meat section sang temporary stall. Nagpasugot naman ang alkalde sang nagligad nga adlaw nga halinon ang mga vendors nga yara sa area agud nga makapatigayon sang declogging kag vacuum. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Hinisi ka bandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera